Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 26 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 7 ka mga munisipalidad nga apektado sang COVID-19 ginatagan sang rice assistance. Mag-amay pilason matapos ginlutang sa banwa sang hinubaan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapila ang Departamento sang Edukasyon sa mga pribadong bulutuan nga ipaiway anay ang pagpatuman sang pagpasaka tuition kag iban pa nga mga balayran sa maabot nga school year. Sa ginpagwa nga palayag sang DepEd, ila na intindihan nga kinahanglan masiguro nga mas sustain sang pribadong institusyon para mapadayon ang paghatag sang kalidad nga basic education sa pungsod. Pero sa DepEd, dapat mangin balanse ang pag-akses ang kabataan sa edukasyon, partikular na ang mga pamilya nga nagapangatubang sa problema pinansyal bangod sang COVID-19. Nagpangabay ang DepEd sa mga pribadong bulutuan nga mangin transparent sa ila tuition, miscellaneous fees kag iban pa nga balayran. Base sa datos sang DepEd, mayara sa masubra 558,000 ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa pribado nga bulutuan sa bilog nga pungsod. Maayo ining apila sa Departamento sang Edukasyon. Kaya ang mga pribadong bulutuan, kada tuig sige ang pasaka sang balayran. Ang pila gani ka mga pribadong bulutuan, ang guaya daw hindi na nila prioridad ang edukasyon, kundi prioridad nga nawhimo negosyo na. Commercialized education ang nagakatabo. Wala man kita nagabasol sa pribado nga bulutuan, bangod kinahanglanon Manila nga magpasaka bangod nagademanda man siguro ang mga manunudlo nga pasakaan ang sweldo. Kinahanglanon Manila ang mga pagkabutang, gadget, kagiban pa sa mga binag-ubag o karon nga teknolohiya. Kinahanglan nila ang mga pasilidad, kinahanglan nila ang pag-renovate, pagpatahom sa bulutuan. So nagakinahanglan ina sa dako man nga kantidad kag ina ginabawi nila pagi sa pagpasaka sa tuition. Adto ya nagbigad nga wala pa sa ginapangatubang nga problema sa karon ya igo ang tanan, gamay kag dalagko bangod sining COVID-19. Dapat may pasunain man. Intindihon sa mga pribadong bulutuan nga kadamo sa negosyo ang nagkalaputo, madamo ang wala trabaho, madamo ang ginigo ekonomiya sang COVID-19. Hindi ini panahon para nga dugangan ta pag-antos ang ginikanan pagi sa pagpasaka balaran sang tuition kag iban pa sang ila sini kabataan. Kabay pa nga maintindihan ina sa mga pribadong bulutuan kung kinahanglanon nila ang kwarta sa masunod siguro nga tinuig kung malampuwasan na naton ining aton subong kasumpong ini makita ang COVID-19. Ang tanan-tanan subong
nagaantos gid. Gamay it dalag ko siling ko. Madamo sa negosyo nagkalaputo kagiban pa. Madamo sa ginikanan ang nawadaan trabaho. Ginabuligal ang pagi sa Special Amelioration Program. Sa sining pagbukas ng klase, kung padayon kita magpasaka sa tuition kag iban nga balayran, posible ang iban nga ginikanan mapilitan nga magpasaylo sa ila kabataan sa mga pampubliko nga bulutuan. Posible ang iban hindi makapadayon sa pagkadto sa bulutuan bangod sang kapiuton sa pagpangabuhi. Depende na. Ulaton ka kung anong mga reaksyon sa mga pribadong bulutuan sa apila sang Departamento sang Edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Salamat sa Diyos, Biyernes na naman. Kamusta ang aton mga kauturan diri sa palibot sang siyudad sa Bacolod? Kamusta mga balita sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang igo sang COVID-19? Kamusta ang pila naton ka mga negosyo? Ang iba nagbulukas na pero sa gihapon padayon ginapaandaman physical distancing gid. Kuidao nga hindi magsuksok sang face mask naton. Kay kadelikado base kung magduging katulad sang Cebu, makaduludla. Amak mo nga ang iba niya modified na. Iniya ang Cebu ya ginpaidalong gyapon sang enhanced community quarantine. Aber, ang aton patrol nagalagulad naman sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, magadulong sa aton sang nagapanguna man nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Biyernes subong, bagwapang nagaman sa patrol subong, magadulong sa aton sang mga balita, mga impormasyon, ang ila kita nga sitwasyon sa siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Beautiful morning, Action Fresh. Sa natin nga mga taga-action. Beautiful, happy Friday. Tanan-tanan na lang ha. Happy Friday, Action Fresh. Kadasig lang no sa mga inadlaw. Subong Friday na daw ligad. So kagapon, Thursday lang man kagapon. Subong Friday. Saturday naman ang Action Fred. No? Pero, bisakto man. Pero kung mag-Action Fred, next week do, July na. Sobra na sa tungas tuig, Action Fred. Pero do, ang naton nga kalibutan, do nagtiyog tanan no, sa COVID-19. Pero kabay pa,
nga amat-amat na action Fred nga madula kag pangamuyuan gid especially dito sa probinsya sang Cebu nga daw amo gid Cebu action Fred ang sentro man sang COVID-19. Pero with regards diri sa aton action Fred padayon man gyapon nga nagapositibo sa aton diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bangod given may mga nagapauli sa gihapon nga mga locally stranded individuals kag returning OFWs. Kag di madasig-dasig ang resulta adlaw do nagakakibot ang aton mga ka-aksyon. Kay ti damo action Fred sa mga ma-record bala nga nagapositibo. Kay ti given wala labot nga may ara sang RITM sa Iloilo, may ara pagid action Fred sa Teresita Halandoni nga molecular laboratory diri naman sa syudad sang Silay. Pero kahapon action Fred nagka-record sang ukon may ara sang nagpositibo naman sa COVID-19. Siyam ini ka mga negrense kag isa ka siyam ka negrense locally stranded individuals ag isa ka Bacolod nun nga LSI man. Ti ini ang base man sa DOH 6 case bulletin number 91 nga ginpagwa kahapon sang hapon. Ang Negrense action Fred ginalakipan sang duha ka taga gikan o residente sa syudad sang Cadiz, isa sa syudad sang Escalante, duha sa syudad sang Victorias, isa sa Banwa sang San Enrique, isa sa syudad sang Himamaylan, isa sa Banwa sang Hinigaran, kag isa man sa Banwa sang Hinubaan. Samtang nagpositibo man sa virus ang isa ka Bacolod non LSI nga isa ka 29 anyos nga babae. Ang tanan action Fred ang evaluan nga naka-facility quarantine sa kada syudad kag Banwa. Sunod sa DOH 6 12 ang bagong COVID-19 cases sa Western Visayas kag report man sang DOH 6 nga may isa ka Negrense OFW kag isa ka Negrense LSI ang naka-recover sa masakit. Ang region sa karon action Fred ang mayara na sang 240 ka kumpirmado nga kaso sa masakit, 106 dire ang aktibo nga kaso, 123 na ang naka-recover. Kag nagapabilin nga 11 action Fred ang nagakapatay. Pero action Fred damo nagaga-wonder no. Kag miss ka na nga itong mga opisyal nagaugtas sa mga ginapay-dalom sa home quarantine. Na mga LSI. Especially action Fred dito sa syudad sang San Carlos. Kaya meron kita nakita nga video mismo ni Mayor Rene Gustilo kag tina-interview man sa Action Radio Bacolod. Nagpang sermon action Fred iya si Mayor Gustilo dito sa facility quarantine sa Barangay 2 sa syudad sang San Carlos sa mga LSI. Nagkadto to siya, nagbitbit sang megaphone kag nagtubang sa mga LSI action Fred kay ginaligar sini nga ginpangguba sang mga LSI ang portahan sang comfort room sang pasilidad. May ara pa connection Fred nagainom sang makahulubog nga ilimnon kag ang pinakalala may nagasuyop sang ginadilian nga droga. May report pa nga nabaton si Gustilo nga nagreklamo mga kababainhan Balaction Fred dito sa facility quarantine sang San Carlos. Matapos ginapang pulpog kuno sa iban nga mga lalaki ang ila sini ginatulugan nga mga kwarto. Angot sini plano sa alkalde preparar ang ukon i-separate ang mga lalaki sa mga babaye kagin pabutangan na action Fred sang madamo nga kapulisan. Grabe man action Fred nung ila lang nga guts kag ano man do board sila. Nga amo ang mga ginapanghimo nila action Fred. Di nagainom mo kung di gabaoy? Na amo na action Fred amak mo yung pangguba allegedly yung pangguba nila yung mga comfort room dito. Di gayop-yop pa sang shabuti kundi ang buwas na do buangit. Nante, amo gina piyo-piyo gid kay nag-impon ng makalubog ng limnon kay shabu action Fred no. Pero anyways kabay pa nga mahangpan bala nila ang kabudlayan man sa aton nga mga authorities kay makita ta man ang effort nila nga ginahimo ang tanan action Fred. Salamat gani nga ginabaton kag padayon action Fred nga nagabaton sa mga LSI dire. Pero in so far diri sa syudad sang Bacolod
May bag-o action Fred nga executive order naging papanaog man si Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Mga new protocols in action Fred para sa Bacolod, para sa mga OFWs, LSIs, and returning residents. Para sa makadali lang action Fred, no, backgrounder lang sa aton nga mga ka-aksyon. May ara sang bag-ong protocol. So may ara sang mandatory testing para sa mga OFWs kag LSIs nga nag-abot sa Bacolod gikan sa Manila, Cebu, kag iban pa nga high-risk areas. Sa mga LSIs, Action Fred, matapos nila sang mandatory nga RT-PCR testing, i-endorse ni sila sa mga barangay kapitan o kung BHERTS kag gina-require gid nga magpaydalom sa monitored nga home quarantine hasta magwang ila resulta nga negatibo. So may choice action Fred ang LSI nga mag-quarantine sa city designated nga facility kung gusto niya. Pero pwede naman nga home quarantine. Sa mga OFWs naman, matapos nila sang mandatory RT-PCR testing, required ina sila nga magpaydalom sa monitored quarantine sa mga city designated facility tubtob magwa ang ila sini nga resulta nga negatibo. Kung nagwa ang resulta nga negatibo, syempre action Fred papulion si OFW kag didto tapuson ang nabilin nga 14 days nga quarantine sa ila sini nga balay. Para naman sa LSI kag OFW, may notice na action Fred no nga i-post o kung may tarpaulin nga gina-post sa mga panimalay para mabalaan nga may ara dira nga naga-undergo strict home quarantine. May tarpaulin na butang sa gwa sang ilang mga gate. Ang mga mag-positibo sa testing action Fred, dalo na sila sa isolated nga facility o kon hospital, kag required nga magpatigayon o kon magpaidalom sang repeat RT-PCR test, tubtob nga mag-negative sila. Take note lang action Fred, ang tanan nga pasahero nga nagaabot sa Bacolod, nga halin sa Manila, Cebu, kag iban pa nga high-risk areas nga naglabay sa iban nga LGU, required gid sa gihapon mag-comply sa RT-PCR testing kag quarantine procedures. Meaning, kung ikaw halin for example sa Manila or Cebu pero nagvia Iloilo ka action Fred, required ka gid gyapon mag-testing kag mag-quarantine. And so far, Action Fred, amo inang kaundan sang panibagong nga executive order kung executive order number 44 ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Palibot sa syudad sa Bacolod Action Fred, tawhay lang kag ang aton nga panahon kanay-kanay man. Medyo pa ang gani sa Action Fred kag kisa ni umabalaan kay sini nga mga panahon sa aga ga inulan sa hapon action Fred nagatagiti man ang init. That's why nga ulan o kun init balon man sang payo nga aton nga mga ka-aksyon kag pang protection kay budlay sa sini nga tiyempo nga magmasakit ka bangod nga mahadlok si imong tao mo ubo ka lang daw kung masipon kung mga chika na stupad niya mahadlok na siya sa imo. So that's why halong-halong kita tanan. Sa mga nagapanguna nga presyo naman sa bahin sa nga Burgos Public Market Action Fred, ang itlog nga pula 11 pesos sa karon, ang itlog nga puti 7 pesos, ang special rice Action Fred nga local 50 pesos. May ara man sang ang pilit subong Action Fred tag 65 ang kilo. Ang well-milled rice local, 41 pesos. Ang special rice local, 58 pesos. Kag may ara man kita sang premium rice local, 44. WMR, 45. Kag may ara Action Fred sang special rice o kon red rice nga 53 ka pesos. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Hindi mayong balita na. Nga sa sulod ya sa pasilidad nga gina-quarantine ikaw, agad kamo iya sang no bariwana da, agad kamo inom, ayan nga plastada. Diskustado ged. Pilay na ka daw hindi mayong balita sa pila naton ka mga kauturan. Inbutan na kamo sa mayong lugar para makarecover, siguro hidlaw hala, inom nga inom kag magmaek. Ay, por Dios, por santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Ariya ho,
padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Komportable, matinlo dira sa Life Extension Clinic, sigurado nga maatipanan gid kamo. Bakal gid kamo sa ila produkto. Labi na gid subong delikado nga panahon bangod sa COVID-19, kay dira mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Amo ini ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Kag nagadipinsa sa balatian nga hana magtapik sa aton lawas. Labigid ang kagaw sang coronavirus. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Action Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Reklamo dire, reklamo dito, wala tubig dire, wala tubig dito. Amo ining reklamo. Pero maayo lang gani ka may pagpahibalo ang Bacolod City Water District nga may water interruption sila. Di purting reklamo gid. Ang iban niya kabay pa nga mag-ulan na lang adlaw-adlaw, maligo na lang kita sa ulan kay wala tubig. Ano ang matabo pagkatapos 3 adlaw mong 24 San Juan gid kag untaton ng tubig 25-26 karon nga adlaw lantawon tabwas pagkatapos ining water interruption 3 adlaw gagin pasalig sa Basiwa nga mabalik ang tubig sa mga kabaranggayan nga ila sining gindid-an. Hamak mo papulawon niya kaya sa tion sa gabi antes magtubod ang tubig kung kaisa wala pagatubod. Antes ang mga water interruption nga ni ang mga lugar katulad sa Villamonte, tidra sa amon mabatyagan mo gid ya nga wala gid tubig. Hulaton mo gid mapulaw ka sa gabi, mabugtaw ka sa kagahon para lang nga makaangkon ka tubig. Puerte no, hindi na gid makasarang ang Basiwa sa pag-deliver sa tubig sa bilog nga Bacolod. Amo na nga may mga isyu bla kung kaisa nga intrahan sang pila ka mga pribado nga mga kompanya agod lang masustener kag matagaan tubig bisan hindi gid man 100% basta matalaptap bala ang pila ka mga kabaranggayan tingina balabagan. Pero ang pagpanag-iya kag ang pag-intra sang mga pribado kung kaysa nga kompanya makabulig man nindako aga gitay antos kay siling nila kung magsulod ang pila ka mga pribado masaka ang balayran sa tubig. Natural man lang na kaya negosyo na ya, manegosyo ka nga pierde ka. Ang punto naton okay man, kung tani ko ma-maintain lang sang Basiwa ang paghatag tubig sa mga konsesyoner, okay man. Tikaling hindi gid sila makasarang. Nagagad man sila loan, tagtunga sa bilyon, nga kuno i-rehabilitate, tas na sumungula man. Nadula lang tong media bilyon, wala ta kabalo kung dinagkadto, wala man rehabilitasyon. Amo man gyapon ang anto sa pabuluyo dire sa siyudad sa Bacolod. Di kon intahan sa pribado, tumbo-tumbo ang iban kay kuno pribado gid ang maintra, maupod sa negosyo sa Basiwa, mataas ang balayran. Tingiban naton nga mga kauturan sa pagtilipon-tipon, nya kun dutay lang nga saka, maayo na lang na. Basta husto ang serbisyo, nga hindi ka magantos, hindi ka agad pulaw, may kagahon, may gabi, kag matinlo nga tubig, lain sa Basiwa kung kaisa, ang tubig dohalin sa kalog. Tiyan mo na, tisubong antos ka lantawon ta, hulaton ta, hasta buwas. Lantawon ta buwas kung eksakto na ang pagpanagtag tubig, suno sa ginpasalig sa Bacolod City Water District. Kay nagaagunto na ang mga konsumidor sa kadamo nga barangay nga ginigo sining water interruption kuno. Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Dugangan ta ang mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
patuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. O kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee na kamo with stevia extract. Kay wala niya kalamay, natural sweetener. Patok na patok para sa may mga diabetes. Makabulig papa-alerto sa aton lawas kag paminsaron. Gapangapin ang bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Para ginis na tanana, lulo, lula, tatay, nanay, subuman sa mga kabataan. Kung ang kabataan daw preparado na, kung mag-abrigin man pananglitan, Agosto 24 ang klase, pauluim na sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kay non-acidic, non-addictive ini, makabulig pa-alerto.
sa aton sinipaminsaron sa kabataan, nagapagsik sila wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Amo ning sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ini siya nadiskubrihan dito sa Amerika nga kon berde pang kape, porte ka powerful sang iya sini natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kini mo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. So, kon kape, diri na kita. Dr. Alfred's Green Coffee. Gapangapi na kamo, healthy pa kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ang ikadwa nga trans ang tagtaganay sining Special Amelioration Program. Madamo ang pila naton ka mga kauturan ang nagapamangkot. Kamusta na ya? Atong mga opisyal sa barangay, atong pila ka mga ahinsya sa gobyerno nga may angot sining tagtaganay nga ginpasakaan reklamo, ginpasakaan kaso bangod sa anomalya nga nagluntad. Damo to ka mga barangayan, hindi lang Bacolod, bilog nga pungsod Pilipinas ang ginpasakaan kaso bangod ginabusuhan nila ang pagpanagdag. Ginuna nilang ila pamilya, mga kaabyanan, kakilala. Ang iba niya mayong pangabuhi, ginlista pa kay abyan, kay kilala. Ang iba niya, ang para kay Juan, ginhatag kay Pedro. Ang iban, 6,000 ang dapat ihatag. Ang iban, tag 2,000 ang ihatag. Ang iban, ginawiran tag 1,000. Kag madamo pa nga mga kalakasan ang natabo sa tong tagtaganay. Ginkalita nila. Kay abi nila, panahon na nga makaganit sila. Ang resulta, ginpasakaan kaso. Kagkaron nagapangatubang panumbungon, base kon madutlan, kag kumpirmado na kasala, base kon makakasan pa trabaho. So pamangkot subong sa ikadwa nga tranche sining tagtaganay sang Special Amelioration Program. Kamusta ni? Kung ipaagi naton liwat sa barangay o kung DSSD na ang magapanagtag rikta sa bulig sa kapulisan kag militar. Hindi na ni pagpagis barangay pa ato mga opisyal iya agin pasakaan kaso. Kamusta na ang kaso ara na subong sa ombudsman kag iban pangasanga sa gobyerno? Dapat madisiplina para nga hindi na maliwat ang natabo sa una nga trans ng tagtaganay sining Special Amelioration Program. May mga ara pa gani reklamo nga wala pa ya mapasakaan kaso nga porte ang balay dalagko kompleto sa salakyan, mayong income na kabaton pa kay may kilala sa among ahensya. Daw hindi amo kasi balita bala. Ting punto na tunda simple lang. Kabay pa sa ikadwa nga trans sa tagtaganay, mangin unisto na kamo. Husto nga pagpanagtag, husto ang para kaywan, ihatag kaywan, kag hindi na pag-iban-ibanan. Base kon nakakuhaan mo sa leksyon sa unang tagtaganay. Kay kung liwaton ini, base kamo ang masunod, mapasakaan kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Kung magisgot kita... Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, Radio Philippine Standard Time, las 5:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. May panugyan lang ko sa aton mga utod, labi lagid ining mga babae nga bukol ang liog balagoy tirina kakon hindi matap na magadako ina kag malain tulokon kon operahan ti kalain gid sa agiya ini mga bukol sa baga tumor kaysa una ginapaoperahan ina mo ang pagpaopera okay manula iya problema ug galing mula na may agi may pilas may pinalian. So, rekomendasyon nato, kung may bukol nga magtubo sa lawas, tunawa ninyo pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Madamo na ang nagtestimoniya nga may mga bukol sa lawas nga gintunaw na dula pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. So, panugyan naton para sa may mga nagatubo nga mga bukol, kay problema kamo, aber gamit kamo Stanton Plus Herbal Capsule para matunaw inang mga bukol nga nagatulbo-tubo sa inyo sini
kalawasan. Santon Plus Herbal Capsule mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
kampihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:36. Dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, 7 ka munisipalidad nga apektado sa COVID-19, ginatagan Rice Assistance. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May dugang bulig nga nabaton ang 7 ka mga munisipalidad sa Negros Occidental halin sa gobyerno provincial paagi sa Department of Agriculture. Bulig ining paghatag sang bugas para ipanagtagman sa mga residente nga apektado sang krisis dala sa COVID-19. Sa isa ka ceremonial distribution kahapon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial, ini ang ginpangunahan ni Governor Bong Lacson sa presensya man ni Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino. Suro kay Masculino, ini nga mga lugar ang may magamay lamang era o kon internal revenue allotment kaginagabig nga mga 4th class municipalities sa probinsya. Suro kay Masculino, 318 kasako sang bugas ang ginhatag sa sining mga lugar nga ginalakipan sang banwa sang San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Candone, Moises Padilla, Polopandan, kag Don Salvador Benedicto. Ang bugas ang pwede nila sa makuha sa Rice Processing Center nga nahamtang sa Barangay Tabunan, Sudad sang Bago. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hidoboya. Una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama,
practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42, dugang nga mga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita magamay pilason matapos ginlutang sa banwasang hinubaan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred Bao pilason ni mag-amayo, inisilaging pinangluthang dira sa Purok 2, Barangay Burgosa, banwas sa Pontevedra sa adtong Miyerkules ang kagab-ihon. Mga biktima drigin kilala nga Sanday Windel Estiva, 49 anyos, amuning amay, kag niya sini anak nga 17 anyos lalaki, aksyon Fred Gapuyo man sa nasambit nga lugar. Ang suspitsado gintudlo diri kon ginkilala nga si Raymar Abulacion o kon Abulsion, 32 anyos, amuman nga barangay. Basiya sa pag-imbestigar sang Pontevedra PNP, ini mag-amay upod sa iya sining asawa man aksyon Fred lakat ini sa dalan. Sa nasugata nilang suspitsado, ginkumpronta ini sila. May linalisay nga nagluntad, tapos ginsipa, panadiri sang suspitsado ang biktima kang natumba sa duta, kag dito na gintiro niya. Nagdalagan, in action Fred, ang bata, gintiro pagid, no? Ining duwa pilason, ara ginabulong subong sa ospital. Ang suspitsado nakapalagyo sa sining nga mga tiniyon. Padayon pang investigation kung anong motibo sa nasambit nga pagpanglutang. Yun ang balita ni Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton kalawasan. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nga kon masyado kataas sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, creatinine, iya ini ginapanubo, ginaibanan. Pero kung kulang ikaw sa vitamina, katulad sang vitamin E, C, B, magnesium, zinc, potassium, calcium, dugangan niya. Amo nang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa Food and Drug Administration. Amo ining kinanglano naton sa tion sang kadelikado nga panahon. Kay ang Evergreen Herbal Capsule, ang 7 kasangkap gintingob sa isa. Evergreen Herbal Capsule, mabakal na, salos tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entre pagkatapos ini.
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, 53 tanan ka mga violators ang nagkaladagpan sa ato mga kapulisan. Bangod sa gyapon, wala nagasuksok sa face mask, kag wala nagapabilin sa social distancing. Action Fred ang nadagpan sa Police Station 1, 4 sa Police Station number 2, 3 sa Police Station number 4, 9 sa Police Station number 6, 21 sa Police Station number 7, kag pulo naman Action Fred sa Police Station number 8. Samtang Action Fred, gintupok sang kalayo ang payag sang isa ka senior citizen sa sunog nga nagluntad kagabi sa gwa sang compound sang Woodside 1 Subdivision, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Ti base man sa interview sa Action Radio Bacolod, sa tag-iya sang payag nga si Winnie Naingi, 82 anyos, kag residente sang Cebu, mahimo nga natumba ang kingking nga natungtong sa ibabaw sang bangko. Kag ginaligar nga among ginhalinan sang sunog. Madasig man Action Fred nga ginlamon sang kalayong payag bangod ini ang himo lamang sa kawayan. Nadalaman sa sunog ang mga sapatos ng ginapangtahi
o kung ginapatahi kay nainggi rason kung nga nagapangayo inisang pasaylo sa iban nga mga customers nga apektado sang sunog. Halos wala man nasalbar si nainggi o kung wala nasalbar ni nainggi ang iya mga gamit sa panahi sang sapatos kag pagkayo sang guba nga mga payong. Para sa aton mga ka-aksyon, nakibalo ko mong bala nga ti sa sininga panahon, importante ang ikayong lawas. Agad nalikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginapa-improve kag mas epektibo na bangon mayara inisang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon nyo aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing.
Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!